Saka siling nilara ka na kunog ka tinera sa isla? Kuan ako di pangita to sa balita nga kitaya ang source kid bala. Abi kuya gani kung nagkanto ka sa isa ka isla da kag dra ka na tiner. Hindi may correct na reaction hard. May kurente anong latest sini sa panibago? Kita na nakamo ni Police Lieutenant Colonel sa bando ato sa gali subong sa Manila ya. Ang balita ko to sa Dagligan patong adlaw to sa to. Ulaway pa man siya kapuli subong. Away pa siya kapuli. Kay daw way ko to kadto sa police station kay daw sakto to hambal ni Action Eric Blackson Art nga daw hindi siya gustong i-partner ang media, no? Hindi ang aton malang dita ni okay malang na may istoryahan yun na eh. No kay dapat na mangin partner kada niya kapin pagig ko may gusto siya ipalabot nga mga importanteng information sa aton sining pumuluyo. Ti anong hambal ka local officials na kumagamo niya karon? Hindi gani siya mag-partner sa katapos sa media, much more ang tao magadto da basi gatihin bla, hindi gani ka ano lang imo ang kapubliko kung amo na yaman? Gatihin kami ang tao. Tao yan nag Action Art kay amula na bala kay ti pila man sa di kabulang tapos ang tanan niya man nga mga accomplishment din nga suno sa iya na trabaho gid man ti ginatagaan ta man priority kiti may local media man dire may local radio station man dire sa masami ginakomodar ginato gani man siya kung anong mga information drive nga ginapatigayon sa pulis, no? Parte sa pumuluyo, ginwelcome man sa din naton. Ibotan pagaling nga amo niya galing panulok niya sa akon, no? Sa aton, no? Daging generalize yang pasiminaro niya. Na naman si Sherman. Basta siguro nadala na si Kernel nga kung anong traffic. Nano siya? Nadaranan. Nadaranon na siya, oh? Hindi ba yung basibulay ako ng nanda niya nga gawin sa iya mga tao. Isang si iba niya apply bala. Gali. Abi kuya kung daranon siya kay budlay niyang daranon na daranan lain na iya mo. Delikado pag hindi siya ako ng daranon sa. Magdaranon siya gulpiyon mo ni siya kibuton kag magsaut-saut ka sa saut yung daranon. Hindi niya mo na kundi na daranan do na do basi inanad siya. Sa usual niya gagawi, kag daw amo na nahimo abla. Sa mo gani, oo. Musta na to? Dakpan na to kapon yan, no? Dakpan gito aksyon na bagod man nga nakainom ining duha ka mga suspetsado nga magtiyo. Pag-respond dito sa mga pulis kag tanod man, tigayon sila nga nadakpan, no? Ang balita nga nakuha na to ng Action Art nga ining suspetsado ining si Bonifacio Tabadaw, taga Barangay Hill Montilla niya. Layo-layo ni siya gawa sa natabuan sang krimen nga ang iyablag na istarang. Tapos ining sinablos nga si GR Tabanaw, layo pagid niya nga barangay ang ginistaran niya. Tagang balita nga amo na tiya ilaging kanto. Bangod man nga may ginaplano sila nga hindi maayos sa sining suspetsado, no? Kalain-lain action at ko naton latawon ang gani pastada sa itong ipangaptas itong adalan ng mga kamot. Sus. Ginutot ng kamot, ginaboy sa itong adalan. Nakita ko gani sa mga litrato mo nga padala silang ko makasilig ni maning krimen niya. Ano ginang sala katao ni ginamo ni man? Action Art, ang istorya sini nga nakuha naton sa pagpulpamangkot naton dire. Dito man mismo nagatag na statement ang pamilya sa attending physician sa kay Dr. Tabang. Nga sa 2012 natabo ang pagpatay man sa sining utod sang suspetsado. Kag ginutang to Action Art bintiro, no? Kag ang nagtiro ining biktima nga napriso man ni kani siya. O galing sa ulihi, nakagwa, wala ko lang ma-follow up to kung anong rason nga nakagwa ini siya. Pero ginakop kinin siya sang matabo atong paglutang niya kag pagpatay sa utod sa sining suspetsado. So bali ang inigali ang victim, may kaso ni siya sing una. May kaso siya kag ginpataya utod sang sawaya. Okay. So wa sinigali do retaliation o kon revenge. Ang tambal sa mga amigo ko din na puliso ng mga joke nila ba? Revenge of the pork and bench. Pero am akon mo ni hindi niya normal lang nga siling doon na impito lang aksyon nonoy mo. Makon mo nga ang ginimo mo ya
do ginplanuhan mo gid kag desidido gid ang tao ang nagimo sa patay, no? Hindi lang yan normal ang pagpatay, pangutdon pa yung mga kamot na duklain naman na. Duwa ka tiil action art, gahabil-habil. Sos. Utod man duwa ka tiil. Mm. Ginauli na lang doya ka. Nagigay ko imo siya ihahak pa. Tunma ko ng tiil, do panit ng bilin. Duwa ka tiil. Grabe, no? Oo. Ang kamot siya mo tong nalagtas, gid. Ah. Nautod, gid. Pagwasag pa nila to sa dalan to, mga kasudlan. Why gid ni aksunonoy kabato ang victim? Nakabato siya. Nakabato siya. Ano gani liwat ni ngalan nila, ang victim? Si Lito Bawaan, Ibilyarin. Lito Bawaan Villarin. Balikwan gid siya, no? Tumandok gid siya da. Taga Strangers Paradise Village siya sa Barangay San Jose. Sa Sipalay. Ang barangay San Jose, amo nang malapit dira sa sa Minahan. Dira din mismo. Amo ginang mismo barangay ang Minahan dira, okay? Minahan ginada ang sakop na sang So balilapit lang sila sa proper sa barangay Aksunonoy o kung may distansya ni? Malayo-layo ni action art, malayo-layo ni. Medyo Okay. nababaw ng Strangers Paradise. Aha. Ang suspect gani nga duwak bilog ni sino ning mga ngalan nila? Ang isa si Bonifacio Tabanaw, 47 anyos ang edad. Tabanaw. Taga Oo. Tabanaw. Taga Barangay Hill Montillan siya. Tido, hindi bilang victim to Tabanaw man to? Daw Hindi, Bawaan. bawaan gali ano, bawaan Villarin. Bawaan. Oo, Ibilyarin. Okay. Ang asawa sang biktima, Mhm. utod sang suspetsado. Mhm. Kagtiya sa isa pagin ka suspetsado ining si GR Tabanaw Oo. nga taga barangay Kabadyangan, layo pagin niya nga barangay ang ginestaran niya. Ang kabadyangan din na siya ganay dapit pakandunin. Ay hindi no, lain na siya no. Pakanduni. Pakanduni. Oh, correct. Mm. Oo. Agyan mo na da pakanduni Manlokaho, Kamindangan, kanduni na dayon. Ah. Lagi. Oo. Na kita na to naksublay nga gin plano gid dugay na Mhm. nga plano man nila kay manti amo tong natabo nga ang utod ni sang suspetsado hindi ko lang sure nga ining si GR Tabanaw posible tatay na tong napatay gipatay sa una si Nilito Bawaan, no? Okay. Pero ang klaro ang hinablos kini siya sa suspetsado nga si Bonifacio Tabanaw. Okay. So ang nakuha na tong nga report nga ining si GR Tabanaw nga 24 anyos ang edad ining hinablos nga nagkagaway pa ni sila sa binangon. Nagkagaway ni sila sa binangon sa biktima. Nagdumugay pa ni sila. Ah. Nagdumugay sila ginaagaw ang binangon sa iya. Nakabuno ang biktima. Naigo ni sa wala nga kamot, igo ganing tindol niya blang ugat na utod. Okay. Kag sa nato nga bahin siyang iya sini nga PL action brane pilas manining si GR Tabanaw pero hindi magigrabe, no? Oo, That's why Noy? Oo. Si Action Art basi ibla kun ay kakautod siya. Katuan ta si Action Noy de la Cruz. Grabe no. Makon mo niya dugay may mga krimen nga nagluntad sa tote. Ang dumot kung kaisa bangod man sang nagluntad nga kaso basta may dumot ang tao kag hindi mapatawad, hindi mo lang makapatawad ang mga pamilya, may tiyempo gina nga magbalos. Noy? Oo. Nautod? Action art? Oo, gani. Mamultahan tagi ka karon kon magsala ka pa mo? Oo. Amo to, nagagaway sila, nagdumugay sila, kag ining si Bonifacio Tabanaw, nagbulig, no? Grabe nga pag biraketi. Siling ko duwagig katiil, habil-habil na lang, panit na lang bidin mo, di siya katindog, ginutod ang isa kakamot, kag ang ulo, tiyak. Sus. Sorry gid Gino. sa nagakao, no? Grabe gani. Unod sa ulo sa dalan, kag ilapi nga ginhaboy kay daw wala sila. That's why ginarakpan sila sa police action break, kay wala pa man sila naglakat dayon. Oh, ara kita mo naman. Si Action Art Oo. gani. Action art, no, sorry gid. Sorry gid action art. Way sila magdakat dayon kay magluwas nga daw nakainom ini magtiyo, nakainom ini action art. Ang ila daw gid plano nga tiwason gid la. Patsyon gid ya, no? Okay. Ti sa agi action art sang
labo kag buno ati bisan siyam kabuhi mo do hindi agi guro do hindi agi kasalbar sa to. Ti ano abi pagka buhi mo na nga si paradong lawas mo iya kag ang butkon mo kag tiil mo gabi-labil mabuhi ka pa bisan siya napulo paguro. Pero paano ni sila no inadakpan why sila naggalin sa lugar to? Naabtan to sila sa mga tanod kag police action bray. Wala pa sila kahalin to sa lugar. Kasi sila ko gani ining si GR Tabanaw ining hinablos taga Ti Kapadyanan. nakaistorya ka sa suspect? Wala ko to sila may istorya kay hindi man sila magpa-istorya. Hindi Kasi sila hindi man to- mag-interview. Oo, ang pamilya tatani gani ang akong katoon. Okay. Masyarahan ko na lang to sa kabadyangan para nga makakuha mata ilagid exclusive nga pagpahayag man partition niya. Basta Pero basta mahalong nga ang asawa, natabuan ang asawa pag himo sa krimen, ano? ang utod sang biktima, ang utod sa suspitsado, manutod yan ang asawa sang biktima. Tingani. Wala lang. Oo. Ang asawa bala that time mo ay gid siya da nga tani na depinsaan niya man ang bana niya nga hindi man mapatay sang iya sining utod o kag ginablos. Kaya ang pastada sa action na art, medyo malayo-layo pa na sila. Balay, kay gibantayanan na siya. Agin bantayan gid siya ngod. Oo, gibantayan gid siya. Oo, gibantayan gid siya. Okay. Posible, hindi ato ang unang adlaw nga pagkadto nila dito. Mm. So, sa report kung nakuha nato, posible sa naglilikad pa ya. Timing lang ang ginakuha mo. Posible kagapon nga adlaw na materialize kidang ila sila nga plano kay ti amo tong tsansa nila nga iguon gid, no? Nga, pero sa nagliligad action art, posible gina-surveillance nila, gina-monitor na nila Okay. kung sa diin nila nga lugar pwede igoon kag natigayon gyud kahapon. Di posible may nag-text nila sa akon nga ang kaso sang una do nadula lang to, posible daw wala to mapasaka. Wala abi mapasaka sa korte. Oo. I see. Pero still, confirmon gyapon naton para nga matagan ng pagpalamati ta, no? Pero may nag-text sa akon nga ang kaso to sa una, daw ay na to malabot, daw ay na lang magakusar gid. Posible mo na nga mabalos la. Oo. Kabudlay gali kung hindi kapag ikuan kay may plano gali nga kung anong inutang mo to, amo gid ang isukot sa imo action art. So far daw makabig na duwa gid sila. Oo. Kag na-recover to ang binangon kag kutsilyo nga mo to ginapatihan nga gingamit nila sa pag-ihaw siya sa kay Lito bawaan, no. Kung sa mga naging kartas nila to makita gid action bray nga grabe gid ang kakig nila, no. Nga hindi lang kay sila nga dispanta o ano kay banti kung daw dipidsa abi o kung daw away lang abi na nabaw dumot lang bi nga daw hindi magitanto isa ka labo uro duha ka buno okay naman. Tiyo mo gani siling kuya kon inang naginaway lang kamo ngagulpiada lang blado nag-abot sa puntong nga na impito ka hindi niya mo na mo o mabuno mong tao sa patal nga maigo mo siya sa patal nga buno, why na iya? Okay na. Tiniya puro patal? Ti iniya sigurado gid nga ginplanuhan, dumot gid eh. Dumot gid. Itanang gid nga daw tanang gid nga daw mga lawas bla nga daw hindi ka na mabuhid lagi nigo, bukoon ulo mo. Sus. Wasaag ang tinae mo. Sus. Grabe. Wow, tama na kay duga pamahaw nga danong iban. Gani sorry gid action art. Pero ti ini ambot na nung matabo sini, ang local officials na tunda na no ang ila plano sini amo na ang gurong sunod nato nga misyon. Kay do ang Sipalay City subong do kamong nagapanguna kung balitaan no na lupig yung iban nga makaiping yun ang abanwa kag syudad sa Chicks area. Ang siya nagliligad action na art ga problema man ko ganin di kasi ko doon di na ko da pan sang istasyon kay ti malawig mga way makita report dere kay ti gina ang source sa balita na doon di police malang hospital fire abede kag kun sa coast guard abede kag sa rescue ti mga daw lagi ko ka balita sa nagliligad subong yaw tingog tapos hindi ordinaryo nga krimen. Nga krimen. Kaangay sa tong 8 ka tuig nga bata. Ado hindi ka makapati nga masarangan niya patyon ang iya sining amay. Amo na black action art no kag subong naman. Action no dali lang gid tatlo lang ni ka importante gid nga maobligasyon ta sa national balikan ta kada action no kay ni standby.
Si Dino, text ko. Wrong send kay Crush! Si Dina! Tremendous si Palay City. Aksunoy? Action art, no? So, abi mo ga report ko sa buong kag gina-consolidate ko mga informasyon mismo nga nakuha ko halin sa infirmary hasta sa mga hibalo parte sa siling natabo ang krimen do kanami sa akong pamatyag action art. Yeah. At least ma-report ko sa imo, ma-report na ton sa Pamuluyo. Amo di ba lang nagkalatabo, no? May iban Te, bro, kung mga ako na yan sa imo part ya, ga-report lang ko sa niga, lain ang buot ko, kay taga-dra ka man mo, dra ka naman ga-reside subong, dra ka naman ga-tiner. Ang imo ba lang akwan, ang imo ba lang feeling, ang imo lugar, ya may mga krimen nga galuntad, amo na, may 8 years old nga na nakalutang sa amay niya, dason may amo naman ni ginpatay naman. Magluwasin na ang kriminalidad sa Sipalay, Aksunonoy, hindi kin man nagtaas, karon nga tuig, compare last year. Wala. Mas manubo subong. Mas manubo subong. Oo, ikumpara mo sa nagliligad nga tuig. Mas Okay. manubo subong. Oo. O galing, amo lang ni abining duha nang nagasunod sa lang kadlaw ang ulot nila. Galing kay ti daw hindi basta-basta lang krimen, no? Okay. Daw di ordinaryo. Mm. Amo na gani siling ko action art nga nag-report ko bala santo sa aton mismo yang pagpangusisa kagula man tayo ga-rely lang kung ano lang yung man itong ginhambal sa ibang tabi sa pulis. Unlike sa nagliligad nga daw maka-report ko tapos na dayon daw matiya mo lang hambal ka pulis to bla. Hindi ko nanto sugid siya mo na daw na pagkatapos kung may balita daw hindi kaya rekta ka balita kaya ulat ka gito ana ikon sano to ikwan I-release. Ang official, di ina iya part sa investigation, no? Actually, sa trabaho sa media, in terms of ginatawag naton balang investigative reporting, actually ang investigation sa police is just another or is just panakot mo. Nga kuhaon mo malang na nung side isang police investigation nila. Kagwaon mo ng side sa pamilya, kag isang biktima, kay kung kay isa, mayara, nagareklamo ng pamilya sang suspect o sa mga biktima, siya nga dokan, pero to sa investigation sa police. Pero amo ng investigation sa police. Hindi na mabalik, kay sila ang ginatagan tasking, kag ilay at trabaho ang mag-investigar, pero kita sa media, pwede kita maka-investigar on our own, sa side naman, para mangin patas ang presentation. Di ba? Corrected action art na corrected. No kita ka-confer gito od yang sige pamatian lang to yan sa tiyak. Ay bahala na sila yang kasugid sila daw to o sala. Ang importante ila na hiluway nga pagpahayag that diretso man na nila nga maghambal. Gani, grabe no. Pero anyway, okay naman ang imubunot mo na guro. At least do ko pautuas ka na. Ang importante subong kung paano ni siya i-address, no? Ang crime dapat mahatagan justice sa part sang pamilya sa biktima kay kung kabalakan aksunonoy basi may utod naman ang pangutod ang iyakamot ginpatay nga ang gwa bala sa ulihi magbalos na maspiyak nga pamilya to dapat may formal charges may kaso nga ipasaka kagway na hindi na magkadtos punto nga ibutang blas kamot nilang hustisya kundi may korte kita nga dapat dangpan.
insakto na action art, no? Kay man kung parte sa binalusay, parte why sa gina... revenge sa ginatawag, ini grabe pag niya kay nga, matanong pag sa pinsan niya ginhimo nila sa una sa utod to, dahil to dang ginihaw din nila to. Kakulang na tabo sa una, nga gintiro lang kag napatay, do simple lang to iya gani. Nga mo na iya ganingin balos nila nga grabe pagid. Ti galing kay bisan simple nga pagpatay sa tao, kung mo ginpatay mo na, kabuhi to yung nadula mo kung kaisa mo na gatudok sa utok ya, sang isa man ka pamilya, nga naimuan mo sang krimen, sila nga mas lala pagin nga krimen ang imuon ta siya. No, correct. Nan. Di amo ning kabay patan hindi lang matabo naman, nga magsulod naman sa pinsar sa pamilya man sa Magsulod sa pinsar sang ano to, Noy? Nautod ang linya. Last na lang kay masaylo lang ko sa iba nga ma-update karon kag kung saan i-file sang kuan ini sang pulis no ang nagakaigo nga kaso batok sa duwa ka man nagkaladakpan. Grabe man si Palay do sila malagstaring. Noy, tigaling kay daw okay naman aguro makuha lang kami update sa imo karon kung ano ni na file na dayon ang kaso. I-follow po ko to ko na file na nilang kaso action na Katuon mo to si Sir sa bando. Siling mo nag-regard sa action art kay kung may tiyempo nga makapuli ko na sa chicks area, makatugi ko na siya para kasugilanon kami. Sige lang Kay? Makakuha lang ako da informasyon action art nga daw kakuha ni Kernel daw nabudlayan ko. Kag isa pa basi kon hindi taman siguro ano man lang yabalat tiagon kay ti dapat salamat ko sa mga pudada sa inyo no kay Action Eric sa kay Direct nga ako yung i-post naman lang ko baton ko naman lang na kung ano man yung trato niya. Galing di man ko mapabayaan sa mga upo doon sa iba naton nga mga grupo sa media, no? Ate, sige. Hindi lang mag-ibi, kay normal na. No, thank you, Kid. Action art, salamat, Kid, no? So, amo ning follow-up naton nga report, may angot sa ginchap-chap nga lawas sa biktima nga nagingalan sa kay Lito Bawaan E. Villarin, no? Ginpulihan ini sa pagbuno kag paglabo sa magtiyo nga Sanday Bonifacio Tabanao kag Subongan GR Tabanao nga natabo ini diri sa Strangers Paradise to sakop sa barangay San Jose, siyudad sang Sipalay. Ari di si Action Boy. Si Si Action Boy kisinya siya puli ni Noy sa kulod kidali Noy. Sige Noy, thank you, Kid. Ate, sige, Action art, salamat, Kid. Nonoy de la Cruz. Mayong aga, mabuhay kita. Action Hotline! Doon na lipat ni Sunonoy sing ekstroya, mabuhay kita kuno tanan. Salamat ang Sunonoy de la Cruz. Ang ato nang ibalikan kung ikay basing iban, way pagkabalo bala sang balita. Nga nagluntad sa sulad sang Sipalay, nga iniya hindi na ni normal nga inabalang naimpito ka lang. Kundi ginplanuhan gid kag luyag gid ya sining magtiyo. Nga patyon no less than ang banas ang ilaman lang himata. Action Hotline! Kung ako dira sa mga local officials, trabahoon yun ang adaan, no? Kung paano ina nga problema, mabutang lang sa legal process. Meaning, ipagi sa legal, kay kung nagligad nga pagpatay, kag paghimo sang krimen sang sining victim subong, no? Ginpabayaan lang, ginlimulimuhan lang, o kung waay na lang abi nagpasinakaay kaso, tiyan mo ning gwayaw. Malawig man ang tiyempo, pero may panahon gid nga magbalos ang lain o ang isa ka pamilya sa nakahimo sa krimen. Ti pareho ni subong. Halimbawa, may pamilya naman ni sapyak nga napatyan to, nga magpaminsar siya, gali amo nang ginimo nyo. Kag ang kumo nga ari na ni ang duha iya ka mga tao sa bilangguan, ang nagkaladakpan, ti karon maminsar na mas latos niya baslantang ila naman pamilya, kundi ang gwa, pinatyanay Action Hotline! Nan, kabay pa sa mga local officials da sa PNP, mga sirs, imuan ta, no, sang nagkakaigo nga solusyon, matapos na ini. Natapos ang ginman ng krimen, dito na pagdugangan ng problema sang pamilya, kabuhi ang ginistoryahan ta mo. Tigaling ti sobra-sobra, nga sa isang pagpatay sa biktima. Action Hotline! Ano ang specific nga kaso nga gin-file sini? Baluon tala ng korona kay Lieutenant Colonel Sabando sang Sipalay City, PNP. Action Hotline! 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isais na good morning kay Gerald Babaw. Nagamonitor siya sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Salamat na sa inyo ha. Manjo Arnijo. Heaven, heaven. Si Chupoy Magbanwa. Paring Chupoy. Siningido puro pinatsanay si Palay parehaw gani man. Regards lang dira sa imong kaupdanan nga mga Chinoy kag mga inchik sa pungsod China. Ming Adwabat Lapore, good morning. Bia Jonathan, Nonoy Noel, nya Joyce kag Jesse Pailanga, birthday nila today. Carmen Sumugat, nya brother ko sa Barangay Kabakungan, okay lang ko diya sa Hong Kong, and also to Nonoy Tahunes kag kay Nining, good morning sa inyo. Kirk John de la Cruz, kag kay Day Jing Eileen Caborubias. Day Jing, kumusta ka na? Sir Gerson Canyal, Gerald Babaw, Ariel Kayanan, thank you for listening. Paring Joseph Pogi Yanson, pare may ngaga. Roger Lamason Baladay, paring Gerson Ruiz, Sir Roger Montalvo, GBL Lontayaw, John Paul Abansinia Banson, Juan Zoniel Malayang, ang kapitan sa Barangay Kabog, Jobert Daliboy Itabag, Glenn Hordan, Casaglena, dira sa Pungsod, Amerika. Kag sumungban kay tito ko Jolito Padilla Palier, member sang kuan ini, sang aton Armed Forces of the Philippines, sa Philippine Air Force, gamonitor man siya. Salamat gid ang iban karon na lang dugay-dugay palihoga.
Online sa hotline. Online sa hotline. Now, plano sa probinsya nga mag-umpisa na sa pagpamakal, no? Sang humay sa mga farmers naton, ambot ko na plasta na gidman, kag bala ang pag-kick off today, masugdan, no? Kung madayon. Kag diin ni maumpisa man, we have Attorney Japhet Masculino on the line. Attorney, good morning. Hello, Action Art. Good morning. Good morning. Morning. Salamat sa time, sir. Makuan ko anay, maki-update ko si mo ay hindi bala today to Friday ang target naton nga mag-start na sa pagmamakal sa humay sa mga local farmers ta. Madayon to, sir. Actually, ano ko sa pampanga. Walang kanakaman na subong na day ang ating target day. Kaya may mga planta na ginagatan sa kapasahan ng mga appeals Okay. sa corner sa ating supporting document. So, siguro hindi pa subong na adlaw na ka-start actionan. Okay. So, hindi siya madayon pa today. Pero, sir, na plastar ta na, mayroon na kita sang plano, diin nga lugar ang una target ta, South, North, Central Negros, ang possibly. Kag nano ang mga initial plan ninyo, paano ni siya, sir, pati kayo nun? So, actually, action art, ang sinabi ko din ang leading na lang gawin. Tapos, may nakita na tayo lang na diferensya sa atong documents, kailangan i-harmonize lang po, no? Pero ang plano ko dati, unang plano na today, ang atong yung cooperative, o ang wala yung nag-deal ng cooperative, no? Sila ang mga kalasan art, i-assisteran natin sila na sa aton ng mga personnel. So siguro, initially, kung matigayo na din ng ini, start kita sa kwan sa ating RPC, sa bago, and then kung may mga request abi sa gwa sa ating sa other areas, pwede natin na makaschedule kita for mobile buying station. Okay. So, inaipagigapon sa mga different agriculture office of municipalities and cities. Makakoordinate sa ila action out mo para nga ma-identify man kung may mga areas na nagtanggalan pa sa ila, base na tinanglan ang ating intervention, pwede kita mag-continue to action. Yes. Ang problema, sir, kay siling ko, ang cropping, subong daw matamat na nagtalipos-puso na blasang ani sa Negros sa November, basi kon dason binulan, haganaga, naguro ni ang production sa kumay, no? Actually, ano man ang action art mo, kung galing kay Sibala, amo siguro na tawag ng mga birthing pains para action art, kaya wala pa rin isang experience siya sa pag-imo sa siningang pikan, no? Okay. Ang probinsya. Pero ano lang yung magaling masaya. Aha. Pila, sir, ganing initial na ton, nga ginpain nga pondo for this project? Actually, ang initial na itong siningang capital action art is 5 million pesos. 5 million. Ang plano na itong sinirivolving sa action art mo na siniyon, kung makabakal kita kumay, ipagaling natin, tapos ang proceed sa ginbadya nga bugas, amo naman nila ibakal. I-rolling. I-rolling, yes, i-rolling. Pila, sir, ang pamakal ganin na ton? Actually, ang one sini action art, 15 pesos. No? Ang pamakal, 18. Natin sa farmers. So, 15 pesos action art. Ang mga ginalang ko natin. 15, no? 1.5? So, 1.5. Ate, sir, keep us posted para mapabalo naman ng mga monitor ng mga farmers. Although nga may ara man ka instructions sini to our respective nga mga local city and municipal agriculture office, pero mas mapos pagid guro kung makabulig kami sa inyo diri sa Action Radio para ma-inform ta ang mga farmers kung diin sila pwede magkanto nga ibaligya ng ilang humay once nga matapos na nato ang setup kung paano na ang implementation sini, sir. Yes, action art, no? Let's assume na ito itinagnan, mapabaligiban na itong mga farmers.
kasi at least kabalo sila kung hadto, Ah. kung ano mga procedures ang nagakabagay din. Aha. Sige, on that note, attorney, salamat ki sa time. Good morning sa imo. Thank you and good morning. Action Hotline. Attorney Japhet Masculino, hindi pa gali maumpisahan today kay may mga ginatapos pa. May kinanglanon pa nga madokumento nga dapat himuson no sang provincial government. Tag 15 pesos ang baklanay. No, ang target nila thresher. No, boto balon nilang nagwablas thresher basta mayo lang limpyo. Baklon ina sa provincial government. Ginatun-an pagani ang mobile buying nga ma-set up sa mga munisipyo kag syudad para mabuligan ni mga farmers so kay butod ni sa mga umako no tagpulok pesos na lang ang kada kilo. Action Hotline. Sang umay nga pamakal sa mga farmers, gastuhan mo per tigal lumapaw ang gasto mo, alin sa pestisidyo, pagkadto sa abono, pag tapos na o kung pag-harvest mo na, ay baklon lang yan, sang mga nagapangumpra sa barato nga presyo. Tibilin liwat sa mga mangunguma, ang pinaka mahawiran niya na lang, ang ulon-ulon kag gilok. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, sa
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo.
Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pa, pero galing tiyempo tayo, hindi naging magtugot. No? Kay Attorney Dan Pondevilla, good morning. May nga pagmonitor. Joy Archibal Landero. Marites Perez. Kay Sir John Rinel Sostinto sa Police Station number 5. Classmate ko Mabel Siriaco Lutas, good morning man. Raymond Ligaspi Pinida. Councilor Attorney Ana Marie Palermo. May gagamandir attorney. Thank you. Kag Elias Magpalaya. Kay paring Raymond Pananduyan, good morning and belated happy birthday. Action Hotline. Huwag na kita galing tiyempo, dari sa aton sila nga pagpangalagad. Ang aton lang reminder sa inyo, ari ay sa mga naganap lang magpangapi, ari nang solusyon sa inyo ginaproblema nga pagkaadik kag pagsulab-sulok-sulok nyo, bakod sa epekto sa instant coffee, Dr. Alfred's Green Coffee ang ginarekomendar ta. Damo, pagka mo variant ka mapilian, no, kay kung mataas ang blood sugar level sa lawas nyo, ti may aras ang sugar-free nga variant. Kag madamo pa. Light and strong, may man. Now, double action antioxidant. Kinapagawa niyang higko sa aton lawas para likaw kita sa anuman nga balatian. Dr. Alfred's Green Coffee. Action Hotline. With Action Nelmar Madera sa technical side, backup si Action Dorel Cabato kag Action JM Baikin. Ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.